vaccination para sa mga persons deprived of liberty sa Iloilo City, nagsugod na 73 ka mga female PDL sang City District Jail Female Dormitory nakabato na sang first dose. Nagumpisa na nga mabakunahan kontra COVID-19 ang mga persons deprived of liberty sa Iloilo City District Jail Female Dormitory. Sa listahan sang talatapan, mayara sang kapin 73 ka mga female PDL ang nakabato na sang first dose. 6 ka senior citizen, kag 67 ka mga PDL with comorbidity ang ginpaedalom sa vaccination, bagay nga ginkumpirma ni Mayor Jerry Treñas. Kahatag na kita to bakuna, ipacheck ko lang kung pila pa kulang and then we will give more. Kapin 340 naman ka mga PDL ang target ng mabakunahan sa City District Jail Male Dormitory. Kagineng gapatigayon buwas nga adlaw. Ginpayag man sang alkalde nga may kaugalingon nga medical kag vaccination team ang ICDJ. Gani hindi na kinahanglan nga magpadala pa sang medical team ang syudad para sa vaccination sa mga PDL sa City District Jail. Ang maayo to sa ila kay may mga medical team sila. Base sa record sang ICDJ Female Dormitory, kapin 121 ang kabugusan nga numero sa mga female PDL, samtang kapin 632 naman ka mga male PDL ang kabugusan nga yara sa ICDJ Male Dormitory. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga personnel kag manager sa mga vaccination sites sa syudad, ginpasalamatan sang alkalde. Mas madasig kag matawhay na subong ang pagpabakuna sa mga vaccination sites sang Iloilo City Government. Ininatigayon pinaagi sa pagbuligay sa mga personnel sa mga departamento sa City Hall, mga volunteers kag site managers. Sa pihak sang pamahog dala sang COVID-19, bugos ang ila dedikasyon sa vaccine rollout sang syudad. Gani dako ang pagpasalamat ni Mayor Jerry Treñas sa ila. Ako yaga pasalamat gid ko sa aton nga mga personnel. They know that they are exposed. They are exposed every day because ang nagapabakuna hindi ta kabalo kung infected na. And ako nagahambal gid ko gaduda na ko subong nga may community transmission na sa Delta variant, no. But they continue to work. I commend them and I'm very happy for them. Bangod sang sakripisyo sa mga ini, sa mga vaccination sites, mas madamo nga Ilonggo ang nakabato na sa bakuna, agud batuan ang COVID-19. I give it to the vaccinators, to the site managers, and to everyone nga dira. No? I think pagsugod tagid kadamo likramo pero subong daw na plastar nila sang husto. Magluwa sa pagbaton sang walk-in, padayon man ang house-to-house vaccination sa mga barangay. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Alkalde nagapangabay sa publiko nga buligan ang pagpanglimpyo sang palibot agud nga malikawan ang pagdata sang dengue. Sang Agosto 7 sini nga tuig nakalista ang Iloilo City Health Office sang napulo ka active cases sang dengue. Nabalaka si Mayor Jerry Treñas bangod ginakulang na ang kama sa mga ospital bangod sang COVID-19 nagadugang pa sa kadamuon sa mga pasyente ang nagadamo man nga pasyente sang dengue. Subong nga tuig kapin 13% ang ginsaka sang dengue cases sa syudad. Gani nagapangabay sa publiko ang amay sang syudad nga buligan ang kampanya kontra dengue. Isa ka mabaskog nga paagi amo ang paglimpyo sang palibot. We have to understand nga may dengue gid subong. Kag mabudlay subong because may dengue, may COVID pa. So, it's a bad mix, no? And we really have to make sure ma-prevent ang aton COVID by doing all the minimum health protocols, mask kita, physical distancing, panginaw sang kamot naton. But at the same time, may dengue kita. And we can avoid dengue by cleaning our surroundings. May bastante pa nga dengue test kits ang mga health center sa syudad. Apang sa pihak sini, kinahanglan gihapon maghalong ang mga pumuluyo bangod mabudlay ang maospital sa subong nga tiyempo nga nagadamo pa ang COVID-19 cases. Bilang preparasyon, naghinyo na sang modular hospital ang syudad sa DPWH. Gina-workout tagid subong, may request kita para sa 3 ka modular hospitals, no, sa DPWH. Kay ti daw need tagid subong dugang nga hospital beds. Kay ti gasaka kaso
balantaman nga 70% taga probinsya. Why man kita nagalikramo, but we just have to be prepared para may kantuan man ang pumuluyo sa syudad. Sang nakaligad nga Sabado, isa ka citywide cleanup drive ang gimpatigayon sang lokal nga panguluhan, nga gimpasakupan naman sang nagkalain-lain nga sektor. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.